Sa Good Vibes, dugang at 13 ka mga centenarian ang natalana nga magbaton sang tig 1,000 pesos nga assistance buwas nga adlaw gikan sa gobyerno probinsyal. Damlag pa, may 8 na ka centenarian ang nagbaton sang ilang nga assistance. Ano ba lang sekreto ni Lolo kag ni Lola nga nakalambot sila sa kasubong nga edad? Atong hibaluon sa sininga report. May 8 ka mga centenarian gikan sa Ibi Magalona, Manapla, Sagay City, Escalante City, kag Cadiz City ang nagbaton sang tig 100,000 pesos nga assistance gikan sa gobyerno probinsyal. Kung tani kada 5 de Nobyembre ginakilala ang mga centenarian kag kadungan sini ang paghatag sang 100,000 pesos. Pero kay tungod nga may pandemic, ginpakamaayo nga sila ang katuan mismo ni Governor Eugenio Jose Lacson sa ilang mga banwa kag syudad. Desisyonan namon na imbes na diktuta magkita sa Kapitolyo, ang provincial government amo ang magkadto kag mag-distribute. Congratulations, of course, mga inspiration nato ni sila. Limitado man ang giho kag may pila ka mga pisikal nga kabudlayan, wala naman duha-duha nga ginpaambit sang pila ka mga lola ang ila sikreto kun nga nagdangat sila sa isa ka gatos ka tuig sa sining kalibutan. Lola, ano ko na sekreto mo? Anong ginainom mo? Whiskey. Wow! Anong whiskey la? Nang tando ay. Unsa may imong gikaon nga nakaabot makaaning edad ngayon ani? Oh, sa may taon kanon. O unsa pa man. Walang kanon. Nga nung nakaabot makaanang idara, ang uban ni surrender man. Ay, abot nila. Ang araw nakaabot yun. Ginpahangop sa himata nga para kay Lolo kag Lola ang ginhatag nga kwarta. Sunod kay Merly Garcia, ang OIC Provincial DSWD Officer, buwas may 13 ka iban pa nga mga Lolo kag Lola sa Bagos City, Hinigaran, Himamaylan City, Ilog kag Cabancaran City ang magabaton sang tig 1,000 pesos. Ang 8 is only sa northern part. Ginubos gina ni Gob pagpanghatag. Tomorrow, we will be starting to give another round sa 5 ka LGUs sa southern part. May 30 ka mga centenarian sunod kay Garcia, pero sa karon may pila pa sa ila ang padayon nagaproseso sang ilang nga dokumento nga kinahanglan antes pa man mahatagan sang 100,000 pesos sang probinsya.